Masami nga ginabilin sa mga katigulangan ang doble nga paghalong sa tion sang Biyernes Santo. Ini ang mga tiempo kung sa diin may nagakalatabo nga wala ginalauman nga disgrasya o kontrahedya. Sunod sa iban nga katigulangan, inibangod patay ang Ginoo kag wala sang nagabantay sa aton. Biyernes Santo, Abril 7, tuig 2023, takna alas 12:30 sang hapon, isa ka persona ang nalumos patay sa banwa sang Lambunaw. Alas 6:30 sa amuman nga adlaw, patay man ang isa ka senior citizen matapos mabungguan sang isa ka motorsiklo samtang nagapatabok sa karsada halin sa simbahan sa banwa sang Dueñas. Samtang sa banwa naman sang Barotac Nuevo, isa ka lalaki ang ginbuno patay pasado alas 10 ng gabi samtang nagapungko sa waiting shed. Ining tatlo ka trahedya ang natabo sa adlaw mismo sang Biyernes Santo, kung sa diin nagapamalandong ang Kristiyanong katilingban sa pagkamatay ni Jesucristo. Ining aksidente kag trahedya bala ang konektado sa pagkamatay sang Ginoo o kon natabuan lang. Ano man ang imo sabat kag pagpati diri, isa lang ang magkabig nga sigurado sa karon. Wala sang sino man ang nagakandom nga madulaan sang himata sa ila kabuhi. Ini nga hitabo ang nagbilin sang dako nga kasubo kag kabugat sa tagipusoon sang pamilya sang mga biktima. Kag ang ila kabuhi magapabili na lang nga handurawan. Ini si kabanderang Melmar de la Cruz, nagabandera sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radio Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatap na sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.